Ginanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mas mangindako ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sunod kay Presidente Marcos, maayo gid nga balita para sa mga motorista. Ilabi na subong nga nagapadayon pa ang tensyon sa Middle East nga rason sang pagtimbuok man sang presyo sang gatong. Yari ang posibleng rollback sa masunod nga semana sunod sa Presidente. Ang gasolina posibleng mabuhinan sang 3 pesos and 41 centavos sa kada litro. Sa liwat, sa bahin sang gasolina, posible ini nga mabuhinan sang 3 pesos and 41 centavos base ini sa anunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. Samtang sa diesel naman, posible ini nga mabuhinan sang 24 pesos and 94 centavos sa kada litro. Sa liwat, sa diesel, posible ini mabuhinan sang 24 pesos and 94 centavos sa kada litro. Samtang sa kerosene naman, posible nga mabuhinan ini sang 2 pesos sa kada litro. Sa liwat sa kerosene, posible nga mabuhinan ini sang 2 pesos sa kada litro. Nagapanawagan man si Marcos sa mga oil companies sa Pilipinas nga ipatuman gid sa insakto ang nasabit nga rollback agud mabuligan man ang mga motorista. Sa susunod po ng linggo, may mas malaking bawas sa presyo ng langis. Dahil dito, bababa ang diesel ng humigit kumulang 24 pesos at 94 centavos kada litro. Ang gasolina naman ay 3 pesos 41 centavos at ang kerosene ay 2 piso. Mas malaki ito kaysa sa rollback nung nakaraang linggo at malinaw ang ibig sabihin nito para sa ating lahat. May ginhawang parating.